Good day mga katatak! This is Kin Gomer Delier and this is for another episode of Cine Ilonggo. And today we'll be showing you another film that will test our faith and belief. This is Shagit, directed by Jarens Catalan of West Visayas State University College of Communication. So the film is all about sa duwa ka mag-utod, nga gintakos ang ila nga pagsalig, pagpati kag pagtuo. So kaupod naton subong ang isa sa mga actress kag producer sang Shagit, Miss Chia May Chua. Mayong adlaw, ma'am. Mayong adlaw. Thank you gid sa pagkadto diri sa amon no, sa pag-respond sa amon nga invitation. So tell us more about sa inyong nga film. Kay do very interesting gid ang inyong nga film, no. Yes. Actually, our film is all about sa isa ka mag-utod nga at an early age napatayan nila nga mga ginikanan. So, the struggle is that ang pinakamagulang supposed to be mag-take care sa manghod is apa siya or mute. So, may barrier. Kagang manghod at an early age, bala ang ginrelate niya sa iya nga teddy bear nga may sentimental value kay ginhatag ini isang parent sa iya. Bali gina-consider niya ini nga si mama niya or si papa niya. So, man nga ang rason nga naka-attract in isang negative vibes or energy bala nga nagresulta nga at the latter parts of film nga na-possess siya. So ang pero ang kinalain lang ay ang magulang grabe gid ang hahugot nga pagtuo while ang manghod naman is grabe gid ang longing kag depression bala sa pagkadula sa ila ginikanan. Okay, so posible bala ini nga matabo sa aton pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi ang mga muni nga mga situations, no? If for me, yes, kay we may not know it sa mga layo nga mga lugar bala or kung sa mga diin mada, maybe it happen kay usually amo ni nga situation budlay kay apa ang magulang wala bala sang isa nga mag-rescue man da sa ila or kung maghibalo bala kung anong struggle da nila sa ila nga panimalay. So it happens man guro. So posible man bala ma'am nga matabo ini sa realidad no sa atong adlaw-adlaw nga pangabuhi ang mga muning mga scenario or situations? Yes, for me, oo, posible gid siya kay we may not know it sa mga malayo bala nga mga lugar or kung sa kung diin man gakatabo gid nga mga muning insidente nga hindi naton malikawan bala, especially ang situation dabi kay ang magulang apa siya. So do wala gid bala sang may siguro sa ila da nga compound wala bala may nakabalo nga amo na nagali ang situation nila sa ila nga panimalay. So since nga ang Shagit though horror di man ini siya nga film. May pagka-horror. So tell us ng mga challenges nyo sa pag-shoot sa mga film may nabatsagan bala ka mo nga nagpabatsyag sa inyo or ano pa gid ang mga challenges? Yes, it's very challenging because of the time man kay lang ni siya mo half day lang ning ang shooting for the entire film. Kag budget wala man kami kawag gin-use lang namon kung ano lang dang may ara sa balay and challenging siya kay may mga scene nga kinahanglan gid namon itandugon ng mga gamit especially ang mga santos nga baliswaon siya or para ma-set ang mood bala sa scene sa isa ka scene nga maging kululbaan siya na kagang may mga na-experience kami nga mga supernatural like kalain kay kapalinindog lahibo namon kay ka negative gid sang vibes tapos kinpatay tabi namon mga suga kag gingamitan namon lights bala nga mga lights lang na bala sa ka school nga mga lightings kag mga alternative lang para lang ma-pull off bala nga ang mood or ang setting. So may nagabot sa point nga nabuka ang ang unexpectedly nabuka ang santos nga si Mama Mary which is hindi hungod kag didto kami nag-stop shoot kag ginimuan na naman paagi kung paano ma-pull off. Pero grabe ang bad energy gid like may mga classmate kami nga makakita nga nagambal na nga stop na naton kay hindi na siya maayo. Kay kung mga amo ni klase nga film kinahanglan mo gid niya preparahan kag kinahanglan mo gid niya iplanuhan hindi lang nga padalos-dalos nga shoot.
So sa amateur, siguro producer, amo lang na mga kinahanglan namon i-consider next time around if mag-produce kami liwat. So grabe, gini mga challenges. So nagabot, nagdiya sa punto nga may nabuka ka mga Santos, no? Oo. So very gido Kay wild, kakulbaan oo. siya. So I've heard naman ma'am mga you won as best actress in this film. So congratulations. Thank you so much. And ano na lang mamang mahambal mo sa mga aspiring man nga mga young filmmakers or actress or as well as mga producers nga gusto man nila mag-ubra sa mga amo niya classes ang film which is do horror kag do medyo risky siya. So, siguro ako for me lang, take risk, kag ang grab the opportunities kung may ara, kag just do your best lang kung balaan mo capable ka sang amo na nga lubrahon, just do it. Kag hindi ka mag-hesitate nga ipagwaon mo yung mga talento, kag abilidad. Kay, of course, you may not know it, damo man ma-inspire, kag damo man ng mag-pursue man sa ilang nga dreams tungkod man sa imo. So may gusto ka naman pasalamatan sa mga tao nga nagbulig sa inyong film? Yes, I would like to thank man my co-producers, Mr. Jordan Catalan, Miss tama pa sila actually, day anang Sheena Solan, kag you all know it, kung sino ka mo, thank you so much kay kung hindi sunod sa aton tanan, hindi na ma-pull off ang amo ni klase nga film. And thank you man to all our professors nga nag-mold sa amon, nga makabalo man kami bala mag-produce ng isa ka film, and for all the technicalities na gitudlo sa amon. Thank you again. So thank you so much Ma'am Shia and congratulations gid sa inyong nga film. So mga katatak, ato na pagatunghayan ang film nga Shagit. Ako si Magda, isa ka babae nga gintagaan sang baba nga wala na naghahala. Ang tanan may katapusan, pero tubtub sa noo. Parehas sang kandila nga nagahatag kasanag. Samtang sa mga inadlaw, ikaw ginapaso. Nagkakatunaw kag sa dason, magakapkap na lang sa kadulong. Sa pang-adlaw-adlaw nga panglakaton, hindi na ako kabalo kung paano ko tatapon. Nagahulat sa matino nga pagsirak sang adlaw. Pero gakuba-kuba ang tughan sa bulan kag mga bituon. Ano naman ang pwede nga magkakatabo? Ang tingog nga sa una daw kanta sa akong dugo. Subong isa nakatiyabaw nga nagahutek sa akong kalawasan. Utod ko sa diin ka. O Ginoo ko, tubtub sa noo pa. Pasakit, pag-antos sa tanan ng mga butang. Utod ko sa diin ka.
padayon sa aton panglakaton. Wala ako kabalo kung ano kitang rason kung paano nag-umpisa. Ang tingin ko nakatik sa mga subok sa natigapaw sa kasakit. Anong may ara sa butang nga na? Anong may ara dira? Utod ko sa katugay sang aton antos. Subong pabalakit ang madulaan pagsali. Ang Ginoo. Ano ini? Ano ang mga gapidagtapo mo ini? Ano naman nga kasakit ang mga geto? Tanan ako tusok. Ang imo panulok nga gapayo pulik pero maaamo na ang imo kayo. Nalaragway sa isa ka demonyo nga ginampangan ang imo kalawasan. Balaan ko, nahitlaw ka na sa presensya sa aton mga ginikanan. Tanan nga ini may rason, may katapusan. Pero sa noo pa, daw isa ka kandila nga may kasanag pero nagkapaso, no? Nagakatunaw kag sa dason, magakapkap na lang sa kadulong. Kabuhi sa mga tinugang abi mo kandila. Tanan may kasanag pero upod sini ang pagkatunaw. Sa tanan nga may tiyabaw sang kabuhi, nga abi mo hutik sang kalino. Tubtob diin ang imo pagtuo.